Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milago o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelaw ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Kagkaroon sa kasagpon sa katong matahong na sugilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Nga wala sang may nagibisita sa ila, Lola. Tungod ang mga tao nga nagabisita sa ila didto, ginadapuan sang balatian nga hindi mapathag. Do ginakaon kuno sang ulod ang unod, kag tama kahapdi sang pilas nga naganinig sa lawas. Kani, ginpakamaayon na lang sa mga nagamalasakit nga maghikog na lang para nga hindi na sila mabudlayan pa. Kay wala sang manugbulong nga nakapaayos sa ila. Ay ahay, makaluluoy man. Kag tungod ginapatihan sang tanan, nga si Abunjong may kahimuan. Didto na lang sila ginlubong sa mga partidos nila sa amo nga sementeryo. Tubtob nga nag-abot ang tion, nga wala na gid sang bisan isa nga nagabisita sa ila. Tugod na hadlok na, nga madapuan sang amo nga masakit. Gani sugod sadto, ginatawag ng amo nga patyo, nga ginsumpa nga sementeryo. Wala, nadlo ko la ah. Oh, gaa. Basi kung may gahuman si Alfonso la, nga pareho sa iya iloy. Ay, ano man ang iya gahom, sigurado ako nga wala ina naghalin sa mahal nga Diyos. Lola? Oo. Kagtandaan gininyo mga apo ko, ha? Tubtubsan o, hindi magdaog ang malain sa maayo. Gani dapat ka magpangamuyo ka mo permi. Kag pangayoon ang paggabay sa mahal nga Diyos. O tela, paano kung magbalik si Alfonso? Ipangamuyo na lang naton, nga hindi na matabo ina. Tungod kung magdaog siya, wala sang kabuhi nga mabilin sa duog nga ini. Ato ng akon mga apo. Nagsulod na sila sa ila kwarto agud magtulog. Wala sila makahibalo. Ngahalin pa kaina nga hindi ako mapahamtang. Grabe ang kubakubasang dughan ko. Tungod sa to mga kahadlok kag kabalaka. Kay kaina, sang naagyan namon ang daan nga patyo. Hinali akong nagbatsyag sang kahadlok. Tungod sang pagbalikid ko,
Nakita ko nga pulos baliskad na ang mga nagatindog ng mga krus sa uluhan sa mga pansyon. Kag makita ko sa bunga gabi sa kalangitan, ugsad ang bulan. Nagapatimaan nga may maabot nga katanhagaan. Wala ko ginpasatom sa akon mga apo ang akon ginabatsyag. Kag sa nagbalikid ako liwat, nakita ko nga nagatindog sa tupad sang lulubngan ni Alfonso ang iya kalag, nga nagatulok sa akon. Kag suno sa lola ko sadto, nga amo nag-istorya sinis sa akon, nga sa isa kagatos katuig nga anibersaryo sang kamatayo ni Alfonso, matabo ang sumpa sang iya pagbalik. Kung makaang ko na inisang tumon nga gahom, nga gamiton sa pagbuhi liwat kay Lorena. Kag sa pagdihon sang bag-o nga banwa, nga puno sang kahadlok kag katalagman. Kag ang mga nagakabuhi nga mga tao, amo ang mangin puwersa sini. Ang ila dugo, amo ang gamiton para matuman ang kun anuman nga iya mga handom. Kag kaina, nakita kong isa sa mga senyales sa nagahilapit nga bangungot sa duog nga ini. Ang suli nga mga krus nga ginaiwagan sang kasanag sang ugsad nga bulan. Ay, masulod ako sa kwarto ko. Oras na para magamit ko na ang pasubli sa akon sang akon lola sadto. Ari na. Napagwa ko na sa akon daan nga baol ang antigo nga krus nga bulawan kag nahuman sa pilak nga punyal. Ari man ang libro sang pangamuyo nga mo ang sambiton kun buhaton ng isa ka ritual sa pagpabalik sa isa ka balain nga espiritu sa impyerno kung sa diin siya nagakadapat. Kag suno kay Lola, nga mo nagpukan sang ito nga gahom sang iloy ni Alfonso. Ang antigo nga cross, among ipangapin ko sa akon kaugalingon. Pananglit magbalik din man si Alfonso, halin sa iya lulubgan. Kagang pilak nga punyal nga halin sa Roma, nga ginhuluman sa balaan nga alak, nga nagaserbi dugo ni Heso Kristo. Among itibso ko sa dughan ni Alfonso. Sa sina, ang iya kalag, madulaan na sang lubos nga gahom, agon makapanghalit sa katawhan. Apang nabalaka ako, tungod 70 anyos na ako. Tuman pa balang akon kusog, agon mapakigbatuan ang puwersa sang kadulom kung magsalakay na ini. O Diyos ko, kung mag-abot gid man ang natalana nga tion, buligi ako. Buligi man ako, Diyos ko. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation.
likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Diyos ko. Kung mag-abot gid man ang natalana nga tion, buligi man ako. Buligi ako, Diyos ko. O ano? Hindi pa bala ka mo magtulog? Gabi na hindi, oh. Nalingaw pa, abi kami sa paglantaw sang TV la eh. Amo matuod la. Diri man gani ako matulog la. Kay talagsa man lang kami nagabanding sa akon mga pakaisay. Kung magpauli na sila, madugay naman sila nga makabalik diri liwat. Matulog lang kami karon la ah. Kung toyho na kami. Sige. Kamu ang bahala. Oh, Ano to la? madali lang. Kay malili ako sa bintana. Ari na. Hindi. Isa na kong portahan. La? Nga nga sila mo sang inalim, pertahan aw? Mga apo, magsulod na kamo sa kwarto ninyo. Dali! Kagisara mga bintana. Nasiga ninyo! Uy, amo na bala ini? Nag-abot na bala ang pion? Ano ba lang natabo? Nga nga kadamo sa mga insekto nga nagalupad padulong diri sa ato. Ang ikadua nga senyales ng pagbalik ni Alfonso. Magatuhaw ang linibo ka mga insekto sa banwa nga ini. Ako ni pabatsyag ang iya pagbalik. Kang kisinuman nga panimalay ang sudlan sang mga insekto. Among iya buhaton nga ginharian. Kung amo, saan maabot pang iban nga mga sinyalis? Hanay? Wala sang husto nga adlaw. Kung saan magwa ang mga senyalis. Apa nga pinakakatapusan. Among pinakamakahaladlok sa tanan. Nay, Anak, naadlok ako sa mahimo nga madangtan sang duog nga ini. Sa tion nga matabo, ina. nay, Anak, kinhakos mo ako. ang dumdum ko anay kung himo-himo mo lang ang istorya bahin kay Alfonso. Hindi ka magkabalaka. Nakaibalo na ako nga hindi kita pagpabayaan sang mahal nga Diyos. Hindi, nay. Naglinong na. Bali ako liwat sa bintana. Na, diri ako malili sa giha. Wala na. Wala na ang mga insekto. Naglinong na ang mga pamalay. Oh, ano naman ang masunod nga hitabo? Ano?
Linog. Nagalinog. Ginaduyan ang balay sa sobrang nga kabaskog. Oh, nagasiningit ang ako mga kaingon. Ang ako nun sa rito, kuhaon ko. Maluhod ako sa atubang sang altar, kamang pangamuyo. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Magabian sa dagarinyo sa pagkumati ang magabatang umagsugpon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast pa Radio! Bombo!